Ginaproseso na sang Dueñas Municipal Police Station ang kaso batok sa mga suspek sa likod sang kamatayon sang 15 anyos nga solterito. Kadungan sang ginhiwad nga opening of lights sa bano sang Dueñas. Ini matapos nga nag-surrender ang duha ka iban pang mga suspek nga una nga nagpalagyo kasunod sang stabbing incident. Ini amo sanday alias Bulldog, 17 anyos, kag alias Christian, 15 anyos, residente man sa mga banwa. Ang duwa mong upod ni alias Tamtam nga una nga nadakpan sa hot pursuit operation sa kapulisan. Ginkumpirma ni alias Tamtam nga ining duwa niya kakaupdanan nga nagbulig sa iya sa pagburo sa biktima. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain John Layog, officer in charge sa Dueñas Municipal Police Station, iya ginpahay nga mismong ginikanan sa mga suspek ang nagtulod sa ilang magsungka na sa kapulisan. Sunod man sa unang pahayag ni alias Tamtam, si alias Christian ang unang nakapanaog sa motorsiklo kag ang unang nakabuno sa biktima. Ginsunda naman ini ni alias Tamtam samtang si alias Bulldog naman ang nag-uyat sa biktima. Madumduman nga ginpahayag ni alias Tamtam o kung si alias Tamtam nagaedad sang 18 samtang sang ginlantaw ang iyang birth certificate dito napatod nga 17 anyos pa lamang ini. Una naman gitpahayag nga may daan ang hiligutanon sa dungan sang grupo sang suspect kag biktima halin pa sang fiesta kag nagkitanay lang liwat kadungan sang opening of lights.